Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi bilugawain sang Western Visayas. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran, magapangalagad kita diri sa inyo sang Aksyon Firing Line. Tubtub kita takna alas 9 mga opdanay sa pagdulong sa inyo sa mga issues. Sambalan nato ng pila ka mga issues nga nagaluntad sa karon sa aton nga palibot. Kung anong mga pananawan. No? Sa aton dira nga mga ka-aksyon, pwede man kami ma-monitor, mapamatian sa Facebook Live, sa website nato, meron man sa YouTube, via YouTube, ara man kita ka, of course, diri sa aton nga Aksyon Radio Bacolod. Meanwhile, antes naton suguran ang aton pagtalakay sa bila ka mga isyu, mahigid bantayan ta aton lakat sang panahon, di ba? Mahigid nga mabalanta. Nano ang lakat sang panahon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Upod kita karon kay Gani Republika sang PDMP. Gani, mayang gabi. Aksyon boy, mayang gabi kag sa aton mga listeners. Ari iatag natin lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi. Martes kita karon Hunyo 15. Panueldo, no, tuig 2021. Naga-impluwensya sa kapungsuran ang hangin habagat southwest monsoon, nagalakta no. Kag diri may pag-uumguuman sa aton. Ang dito sa Ilocos region magalumon niya ang ila kalangitan, may dala ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While diri sa aton kag ang Metro Manila sa iban nga bahin sang aton pungsod medyo maayad-ayad pang aton tiyempo, may pag-uumguom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May naligwin ang ini nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob nga halin ini sa southwest monsoon sa gihapon o kon habagat kag ginaupdan sang localized thunderstorms. Na paidalom ang naminan sang na Luzon nga may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga uyop sang hangin. Halin na bagat na nakatunggan south to southwest nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Naog kita diri sa aton localized forecast diri sa aton sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ang Western Visayas lakip na ang aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod, makaaguman sang may pagulugal o mga aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. Pag-updan lang isang may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob. Kagari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdukoy-dukoy sang hangin nga magahalin sa nabagat na nasidlangan pa kadto nabagat na nakatungdan southeast to southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan wala kita gale warning advisory, nagapabilin nga kalmado, makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini punto 6 sa 2.5 metros ang wave height sa aton astronomical tide. Alas 9:04 sininga gabi dugay-dugay 0.1 metro ang aton hunas, magabalos ang tao alas 13:30 karon sa kagahon sa takos nga 0.8 metro ang kadalupon kag alas 6:07 sininga
gabi. Nagtunod si Haring Adlaw magapakita ini sa alas 5:23 buwas sa aga. Kagari kita 25 hasta 33 degrees Celsius o 77 hasta sa 94.6 degrees Fahrenheit. So muni kabukusan sa aton lakad tiempo sini nga gabi. Gusto mo kanlaon, Action Boy? Kumusta ang kanlaon galit o Migo Oo, Gani? are. Oo. Si Bulkan Kanlaon nakarehistro kita 11 ka vulkanic nga pagtayog no sa 24 oras naton nga obserbasyon. May ginbuga ini siya nga puti nga so moderate lang ang iya pagbuga sang white steam laden plumes nagtimbuok ini sa 300 metros halin sa iyang guwab o kun baba. Antes ini siya nagkulap sa direksyon na amin na nakatungdan o kun northwest. Ang asopre o kun sulfur dioxide na takos ini sa 7, 5 toneladas sinilang tinalikdan nga Hunyo 12. Padayon nga ginaobserbahan ni sang aton GPS ang ground deformation kag aton electronic tilt meter dira sa barangay Kubay sa La Carlota. Nga may deflation o kung pagubag gamay lang gid kag nagapabilin nga negligible. Amo ni mga parameters nga nagatag indikasyon ng may hydrothermal tectonic nga proseso katabo dito sa sulok-sulukan o kung sa daluman ni Bulkan Kanlaon. Why man alert level, Migo Gani, no? Why man kitang i-declare nga alert level sa bulkan? Alert level 1 kita sa gihapon, no? Meaning, kung na mag-alert kita sa yung level 1, may ara lang pila gali ka kilometer ng danger zone naton? 4 kilometer 4 permanent kilometers. danger zone. Oo. Permanent na siya yung danger zone. May activity man ang vulkan wala within sa 4 kilometers nga radius way kinanglan radius, sa tao. Oo. Okay. Nahatag na nila ang signal kung ano i-upgrade nilang alert level to kung grabe na gid ang alboroto ya, no? Okay. Sa earthquake information niya, Action Boy. Okay. Kalabanan na di Bukidnon no kay nagtayog sa Bukidnon kagapon. Ang swarm sang aftershocks swerte kadamo. Pero kag ini nga hapon may ari kita nga 3.5 magnitude sa hinubaan. Unfelt lang ini siya, natabo ini alas 9:32 kag ina sang aga no sa Sipalay. Kag wala man expected damage, mga intensity nga naglabot no expected damage sa no aftershocks. Okay. So mula kalabanan Bukidnon kag Leyte segment halin sa Nueva Ecija Panaog di Kalatagan Batangas Leyte Agusan del Sur Surigao del Sur hasta sa Baybayon sang Davao Gulf. Okay. So amo nilakat sa aton nga tempo sa kay Bulkan Kanlaon earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. So far do wala sa mga dapat na ginatanaw natin kabalakan ng aton nga mga ka-aksyon ano? Wala pa. Okay, pero iniya may ulan gini sa gihapon, no? Hindi ta mapaktan kay galakta ang kwanda mo galom ka kinalas-kalas lang sa palibot sa aton. Pungsod Pilipinas sa outside sa aton Philippine Area of Responsibility. Okay. Sige. Salamat gid Migo Gani. Okay, welcome ayang gabi Action mga boy. Okay, salamat gid no Mr. Gani Republica sa PDMP sa aton sini update sa lakat sa panahon nadala pa naton ang Bulkan Kanlaon kag nadala pa naton ang sitwasyon sa aton sini nga linog no kon earthquake nga ti may ari dire nga way isang intensity kay may nagalunta dito sa Bukidnon pero wala mabatyagan dire no may unfelt observation ang aton sini nga PDMP. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:03. Action firing line. Mga ka-aksyon sang kagabi, ang aton nga presidente sang buot na iyabala nga talk to the nation bala. Nga diri ginapalayag sang presidente, ginapaabot nga palayag sang presidente kung ano amangin quarantine status o kung ang quarantine status sang nagkalailain nga mga lugar sa bilog nga Pilipinas. Ginapaabot nga po, damo diri sa Bacolod, especially ang Bacolod, ha? Damo nagahawat-hawat, damo sang nagapaabot nga ang Bacolod, ang iya sining status, mapasaka, ha? Kaya sumong ara kita sa Modified General Community Quarantine. May nagapaabot nga basi mag-GCQ kita, o kung General Community Quarantine, o kung Modified Enhanced Community Quarantine, ha? O kung ining MECQ.
sa aton nga mga ka-action bala para mahangpan naton, ang pinaka-stricto, pinakataas abi nga quarantine status, amo ni ang ECQ, ang Enhanced Community Quarantine. Sunod dira ang MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Sunod dira ang GCQ, General Community Quarantine, kag ang pinakahalog abi ang Modified General Community Quarantine. Di ka ba na naman kita sa mga naliligad nga may nadlaw, madamo sang mga kaso sang COVID-19 cases diri sa Bacolod. Naglambot kita gani sa triple digit, no? Naglambot kita sobra 200, may mga sobra 100. Ining lately galing duha ni kadlaw nga sunod daw medyo nag-double digit na kita nagnubo kita, no? Ari lang kita sa mga 70 plus, 60 plus, no? Pero sa nagliligad nga nadlaw niya, tag-triple digit kita. That is why, nga aton sining sang buot mag-anunsyar kagabi, si Presidente Rodrigo Duterte, madamo sang nag-angan-angan, ano yan ang quarantine status sa siyudad sa Bacolod. Pero, I don't know, if it's good news or whatever, ang Bacolod naging pabilin sa Modified General Community Quarantine. Amo man gyapon bot silingon ang quarantine status sang siyudad sang Bacolod. Ang aton gani nga mga doctors diyo nakita ko sa mga balita naton nga daw nasubuan ang mga doktor naton diri sa siyudad sang Bacolod nga wala nagtaas ang status sa aton sining quarantine diri sa siyudad sang Bacolod. Action firing line. Ginapaabot nila nga mas mangin istrikto ang aton nga quarantine protocol sa siyudad sa Bacolod, bisan abi GCQ na lang o kon MECQ, which is a misiling naton mas mataas nga status sa mga community quarantines. Pero wala, nagpabilin gyapon ang siyudad sa Bacolod sa General Community o kon Modified General Community Quarantine. Ano ang mga lugar nga ginpaidalom iya sa mas mataas nga status sang community quarantine. Kaya man naglapta ang mga suwilanon mo. May ginalang gani. Hasta sa hapon niya, bisan na-announce na kagabi, nabalita kayo na sa ngaga, hasta sa hapon, may nagpalamangkot pa sa akon. Sir, ano takon mo? May lockdown? Balo ka naglapta di sa siyudad sa Bacolod mo nga daw may patuman nga lockdown, butsilingon, nga mas stricto ang aton nga mangin community quarantine status. Hasta sang sininga gabi may nag-text pa sa akon nga nanong sitwasyon sa Bacolod, way pa ikbalog yapon. Way pa kabalo kung ano ang quarantine status sa siyudad sa Bacolod. Again, sulito naton, amo mangyapon ang aton nga community quarantine status, MGCQ. Amo mangyapon kita, no? Until, mind you, until June 30. Hasta ni sa June 30, kaya takbalo, after June 30, may announcement naman mo. Kaya daw ang announcement so kada 15 days. So, way takbalo, after June 30, kung ano ang mga announcement, if this trend continues, ang padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 cases diri sa siyudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, way takbalo, by comes July 1, kung ano ang mga quarantine status sa probinsya kag siyudad sa Bacolod. Action firing line. Nano ang mga lugar nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine? Siyudad sa Santiago sa Cagayan, Apayao sa Ifugao, Bataan, Lucena City, Puerto Princesa, Naga City, ari pagido, Iloilo City, kag ang probinsya sa Iloilo. Dumdumon dalawa, dapat rin na di sa aton bala sa probinsya sa Negros. Ang probinsya sa Negros Occidental, pwede yan daw lain ila, lain man ang siyudad sa Bacolod, no? Amo na isaya ang pag-announce nila. That is why nga ang Iloilo City nalakip sa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Ang probinsya sa Iloilo amuman Negros Oriental. Negros Oriental ang Dumaguete gin-announce na sa IATF is area kuno nga area of most serious concern. Ang Dumaguete. Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur kag Zamboanga del Norte, Cagayan de Oro City, Davao City, Butuan City, Agusan del Sur, Dinagat Islands kag Surigao del Sur. Amo ni siya ang sa idalom sang MECQ. Ginpaidalom naman iya sa GCQ kung General Community Quarantine ang NCR Plus Bulacan nga may pila ka restrictions. Sa Rizal, Laguna kag Cavite may heightened restrictions mas ulo istrikto. Sa Baguio City, Kalinga, Mountain Province, Abra kag Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya kag Quirino, Batangas kag Quezon,
Iligan City, Davao del Norte, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, Cotabato, kag South Cotabato, Lanao del Sur, kag Cotabato City. Amo ni siya ang ginpaidalom sa General Community Quarantine. All the rest sa pungsod, including Bacolod and Negros Occidental, yara kita gyapon sa Modified General Community Quarantine. Action firing So line. wala iya sang kuan ha, wala sang lockdown yung tinatawag na ha. Hindi na kung pati na sing nasiling nga may lockdown. Amo mangyapon naton quarantine status. But mind you mga ka-aksyon, kita nga taga Bacolod kag taga Negros Occidental, hindi gyapon dapat salig. Hindi dapat gyapon kumpiyansa bisan ara kita sa MGCQ. Kay ang aton kaso sang COVID-19 ara lang gyapon ha, nagasaka lang gyapon. Kadamo abi sa mga kadamo sang mga kauturan naton nga daw gapawala lang. Daw gapawala ay iban ganes ta subong daw hindi ko kapati mo. Daw hindi ko kapati mabatian ba lang nga may ara pagid kitaya nga mga ka-aksyon nga wala nagapati nga may COVID-19. Daw hindi ko kapati nga may amo pa na nga mga tao mo nga waya gapati nga may COVID-19. May isa ko kakilala, ako na personal ko ini, may isa ko kakilala nga wala gid siya gapati sang COVID-19. Adyos ta, inigo ang pamilya. Ang pamilya inigo. Kung manutoy siya ninyo mga ka-aksyon, ari sumong sa kuano, pag inigo ang isa ka miyembro sa pamilya, arada, halos tanan ubuson niyang bilog ng pamilya, amo na siyang kadelikado, sumong bisan ang imo ka pamilya, hindi ka gid magsalig. Hindi ka gid magsalig, bisan ka pamilya mo Amo na nga bisan sa akong nga bata, gasiling ko sa iya, blang, inang maglakat siya, makadto sa amo niya, kami-kami malantudad. Niya kami-kami malanto, lingko gani, kamu-kamu lang. Nga hindi kamo yung tapikan kung kamu-kamu lang. Likawan gid ang mass gathering because ang super spreader nga mga events, ining super spreader nga mass gathering, amo ni siyang kapasaka sang kaso sang COVID-19. Amo na gani, sample lang, bisan sa pamilya mo, hindi ka kasalig. May isa lang ka miyembro, aral na ka mo galibot-libot, halos tanan tapikan. Subong sinay ang aton nga mga ospital sa siyudad sa Bacolod, even ang mga ospital naton sa iban nga bahin sang probinsya, puno na. Nakita kong record kay na, puno na ang mga na partiniser para sa mga pasyente sa COVID-19. Puno na ang aton mga ospital. Iguon ka sa COVID-19, tidalon ka sa government-run facilities, na quarantine facilities, okay man na, kung may lugar pa. Basi mapuno man, kung maiguon ka COVID-19, diin ka. Diin ka makadto. Amo na nga pinakalyabi, diri is halong lang kita isa kag isa. No? Halong lang isa kag isa. Wala na sang lugar ang mga ospital. Corazon Luxin, wala na. Riverside, wala na. Bamsi, wala na. Why na lugar? Halos tanan ng ospital, wala na sang lugar para sa COVID-19 patients. Ang mga rason dira, kita ko ya, full capacity na gid sila. Magluwas sina, ginakulang ang aton nga mga medical personnel. So problema gid, hindi gid magsalig subong kay tungod nga wala kasang mahimo kadtuan base magsige ni wala ka mahimo nga kadtuan. Angan-angan na lang mga ka-aksyon, no? Angan-angan na lang ang mga bakuna nagainabot na. In the case of Bacolod, comes July, hopefully maabot na ang gin-order sa siyudad sa Bacolod. Nga ina nga bakuna, ma-injection na ina sa general public. Kay subong sini nga aton injection, pari pa kita sa priority list. Amo na nga iban hindi pa ma-injectionan, kay ari pa lang kita sa priority list. Nga may priority. Masinis lang, may priority. Kay ina, guidelines ina sang World Health Organization, halin sa COVAX facility, may guidelines kung sino lang pwede bakunahan. Amo na nga ining mga bakuna nga nagalabot, hindi na ka pinagusto lang kung sino mga bakuna. May priority list ina. A1, A2, A3, A4. Arip lang kita sumong sa A4, naglabot na kita sa A4. Hindi pa ni sa general public. May priority list dira nga dapat sundon. Kaya kung hindi na pagsundon, base mapiktuhan ang supply sang bakuna diri sa aton. Action Amo na nga ginatuman gid ang priority list o kung na listahan na ginhimo. Sino naghimo sa priority list? Ang
World Health Organization. Amo sila naghimo sini. Ginasunod lang sang Pilipinas kay gindunar ini salin sa COVAX facility. So may guidelines. Amo nang hindi tanan makapabakuna pa subong nga panahon, no? Hulaton naton. Amo na nga ang panawagan naton sa atong mga aksyon at this point in time, disiplina lang tanay. Ulogwan talang tanay. Kung may birthday, wala lang anay. Kung may tililipon, wala lang anay. Ha? Okay lang anay. Agwan taon talang nin until mag-abot ang bakuna. Ngati kung mag-abot ang bakuna, at least basi maghalog-halog na kay ti sa iban nga mga pungsod to. Nabakunahan, fully vaccinated na sila. Like for instance, nakita ako sa lugar sa Las Vegas, sa New York, fully vaccinated na. Ang mga fully vaccinated, why na yan naga-mask? Why na yan naga-social distancing? Okay na yan kay baksinado na, bakunado na sila. Amo nang hulaton na naton mga ka-aksyon. Jutay nga pasensya lang, no? Jutay nga pasensya, hulaton naton ang bakuna. Kag kung may bakuna, pabakuna gid. Ha? Ling sa iba niya, hindi lang ko ipabakuna kay masumbi ka na kuno pag pila ka magkuhan kuno basi magsumbi ka. Mga fake news na iya mga ka-aksyon. Ti kung tuod giman ina, ti ikaw lang di sumbi kay tanan kami nga ipabakuna, sumbi kami ya. Ti yawan kagid samon kung sumbi kami kay hindi kay sumbi. Ikaw lang nabili, no? But kidding aside, pabakuna gid kita mga ka-aksyon, no? Okay? Sige. Basta ang akon lang sa aton nga mga ka-aksyon, halong lang permi. Observe the proper health protocol, social distancing, wearing of face mask, face shield, kag panghugas permi. Ha? Especially ining social distancing o kung mass gathering, likawan ginaton ina mga ka-aksyon. Okay? Ang Iloilo City, kag ang probinsya sang Iloilo, ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Isa na lang ka-step, ara na siya sa Enhanced Community Quarantine. Subong, ari na siya sa ikadua, Modified Enhanced Community Quarantine, nga mas stricto ini. Ang pamangkot mga ka-aksyon, apektado bala ang travel between Bacolod and Iloilo? Nano ang tabo sini, no? Kay ara sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo. Ano ang matabo sini? May epekto ini sa travel between Negros or Bacolod for that matter kag Iloilo. May mga pagligwat bala sa aton sini nga pagbiyahe o kung ang pamangkot may biyahe bala, no? Okay? So mangkot te, kung ano ang epekto sini sa biyahe Bacolod, Iloilo sa pagdeklarar karon sa actually ang Bacolod, ang Iloilo ni kuan extension na lang ni sang ilang Modified Enhanced Community Quarantine kasi sila dito sa Iloilo na deklarar na to sila mo sang Modified Enhanced Community Quarantine. So ining announcement sa presidente kagabi nahimo na lang ni siya nga daw extension na lang sang period sang pagpatuman sang Modified Enhanced Community Quarantine sa Iloilo. Ang mamangkot, karon nga mamangkot sa mga taga Bacolod noon, anong biyahe man may epekto ini sa biyahe? So we have with us mga ka-aksyon sa aton linya si Mr. Frank Carbon sang Wisam Express. Mangkuto nato na nanong epekto sini sa aton nga biyahe ang ining pagdeklarar sang Iloilo under sa Modified Enhanced Community Quarantine. Online sa firing line. On the line is Mr. Frank Carbon. Sir, good evening and welcome to this Action Firing Line. Boy, mayang gabi, yes. Yes, mayang gabi, sir. Yes, ang Bacolod, kabalo ko naman, sir. Ang Iloilo, kagabi sa pronouncement sa Presidente, was placed under Modified Enhanced Community Quarantine. Ang pamangkot, sir, may epekto ini sa biyahe, Bacolod, Iloilo? Nag-improve gani ang aton nga mga biyahe kag movement siyang tao, nagluwag-luwag pa. Nga aman, tungod ang aton mayor sa Iloilo, si Mayor Jerry, nagpagawa sang executive order nga siningapon, effective 12 midnight, karon sa gabi. Okay. No more border control. Ninilibre na ang wala na masabad. No more travel moratorium. In short, pagasto pa ka rin na. Okay. No more quarantine pass requirements. May mga travel pass. In short, ang Iloilo is a free city. No? Pagasto pa ka rin. So, kaya nga aman, kaya luyag yang ang negosyo sa Iloilo mag-abri na
para nga may trabaho naman ang tao kay why na siya isustinner na pagkaon. So, amo na. So, nagluwag. Okay. No more border controls, meaning libre na ang Iloilo pakadto sa ibang na banwa. No more travel moratoriums, no more quarantine pass requirements ng mga travel pass. So in short, ordinary. Everybody can go to Iloilo. Why na sang mga sabag na mga papel-papel. The ordinary na lang travel day. Okay. So ang inyo biyahe ko naman ko naman ang normal naman. Ang ang biyahita, amo lang na anay sa tininga sa kasimana panilaga namon. Subong ang biyahe namon tag isa. So 3 ka departure sa Bacolod, sa Bacolod, 3 man ka departures ng Iloilo. Meaning tag isa-isa kada shipping line. Tag isa-isa. Before used to be 2, no? So galing kay pag-announce nagligan ng announcement ni Mayor Jerry, so nagkuno lang pasayro. Now kay giluwag ya, kasi after 1 week, ang amon pasayro magbalik, yung mahimuon ta naman 2. Nilag tanay. Sir, ining biyahe, does this include sang biyahe nga ining asang Roro, yung dungka sa Dumangas? Tanan. Gatling siya, no more border control, meaning, why na siyang may kwanto? Naga-checkpoint to. Pakadto pa ka mo pakapis, pakadto ka mo sa pasulod ka mo, alin sa kwan. Mga antiki, why na to? Halin ka mo sa uton, pakadto Iloilo, wala na, free. So, libre. No more quarantine pass requirements. So, why travel pass? Quarantine pass requirements, yung mga travel pass ba nga ginakuha mo sa mga barangay, pulis, ay na. No more travel moratorium. Matublang yung moratorium yan ay nga. Atong ginbutangan mga suspension sa biyahe Bacolod, Iloilo. Wala na to. So, in short, Iloilo is a free city. Pakadto pa ka rin na kumuto, dalaan nyo itong kwarta nyo sa Iloilo, kagastosa. Para nga mga negosyo to, mag-abriman ka mag-create trabaho sa Iloilo. Kay damo na kuno to sang nawadaan trabaho, damo na gutom. Wala man ni guro sang may violate guro sa National IATF nga nga mga protocol, ano? Si Mayor Jerry, nalibutan mo na sang mga abogado ta. I-check mo na siguro ara man lang regional IATF sa Iloilo. Yung consulta man na sang regional IATF nagkonsultang sa Rodo. Siguro yung tagaan sa discretion. Para yung mga kitabla din tagaan ng discretion sa IATF ang atong mayor. Party man sa mga curfew, party letter ban, party gambling, para man siya mayor. Okay. So, normal ang biyahe sang Bacolod, Iloilo. Wala problema. Mupat po kayo nang ginpanawag ko kay may mga kilala ako nga nagaplano malakat sa Boracay. Hindi ko basi magka-problema, no? So, why gali problema? Sige na, lakas na ka mo para lang ang kwarta circulate. Hindi pagtaguwa na, boy. Hindi mo kwarta. Gusto ka na. I-ambit na. Ang problema ni kung may ara kita ginatago. Well, anyway, amo na sa ang epekto kay ti kadamo subong sang naigo kay balo ko subong nga problema ang aton nga mga government officials ang ila nga ginatinguha is mabalance balatanan nga samtang nagapatuman kita sang istrikto nga protocol ginabalanse taman ini sa negosyo mo kay kung patay ang negosyo ti pareho lang patay man nato ng tao Correct. So, tama. So, ginabalanse tama ng word mo. Ginabalance man, no? Nila bala saving lives and the same time saving jobs man. Dunganon ta, oo. Dire sa siyudad sa Bacolod, sir, kumusta din man? Being a businessman, no? Kaya tiara ka mo sa MBCCI, being a businessman. Oo, nano sir? Ang chef lang ang ginlawig-lawag lang ni Mayor Bing ang curfew. Instead las 20, las 10. Okay, wag yung problema. Wala man akong efekto sa negosyo. Ang alas 10, why gito? Kaya naman subong galaga o subay, guro. Ikaw, guro da, kaya sinuwel, gilo karaoke. Kada puti, sa balay mo na lang kakanta na. Gani man, oo. Pag inom ka sa balay mo, swing ni Mayor Bing, bakal ka mo, tugta namon kami o magbakal. Pero sa balay ko mag-inom, hindi sa public places, hindi sa restaurant, hindi sa kilid ng dalan, hindi sa
Pero So, pero bakal, dalhan mo sa balay mo, pwede. Oo na. pero sorry sa aton, ano pa nilag mo sa aton nga mga negosyante diri sa Bacolod? Kay ti may panawagan man bala. Although nga ara kita sa MGCQ, ang negosyo naton allowed, especially ning mga restaurants bala, allowed ang dine-in up to 50%. Pero ang aton mga official, si Mayor Beng, may panawagan nga kung pwede, bisan 50%. Kay ti 50% ang allowed mo sa under sa MGCQ, hindi ba, sir? So, ang panawagan galing ni Mayor nga kung pwede, kita mismo nga mga restaurant owners, mga business owners, kung pwede, malimit natin sa 30% lang para malikawan natin ang mass gathering. Boy, biskan hindi sa manawagan, by natural consequence, 30% or less pala ni Nasbong, ang kasulod, ikaw mismo, natago, umang kwarta mo. Kidaway na may galagaw, way na may galagaw, no? Galagaw. Oo. Ikadamong tungod, kadamo, git, sang nawadan ubra. Oo, kami ng mga negosyante, ng mga gagmay, itinakinot-kinot man ang among kwarta man, dahil luyag man amon, at least kan taga 30% lang ng among customer, kung basta hindi ka lang bala madula, kung madula ka, kabudlay, nagigmagkuhan bangon. Kung madula ka mo, hindi lang ka mo negosyante, epektado hastang workers sa inyo nga mga negosyo. That's why, boss, pinanglan di kami madula, puwat nga may ara pa at least 30% nga negosyo, nga gagkwarta ga tiyong-tiyong. May mawadaan kami, ito zero. Can you imagine, zero business, zero tildo na, no kita? Ito ginagawa to, no? Hapon, guro, bot, natawag ko na siya to. Ako, ay pa man. Wala pa ko na niya. Wala pa ko kabalo kita sa sitwasyon. Sang dyan, sang timpugira. Timpugira nga, wala. Bot na, ano to, kamutis, yung nilolo ko, gano kami. Ato, kung may subabaw, bukid, sang ano, sang kalatraba to, pangos kami tubo, kali kamuti mo nang pagkaon lang namon. Panago gapon mo. We don't want that na magbalik na manago. Kita sapon, kamuti, kan pangos tubo. Hindi pwede hindi pwede, matubo no. Okay. Sige sir, salamat gid for your time, Mr. Frank Carbon. At least nabalaan sa aton nga mga ka-action bala nga ang travel subong Iloilo Bacolod bukas na, libre na, pagusto na. Sa biyahe wala na gani kinanglan sa mga papilis na. Including Roro ta, dumangga sa boy, kikuligin kami ganon, para lang tao mag-giyo, kag magdakto. Munang kinanglanan daw, giyo, ang tao was to move and spend para ekonomiya sa sige naman giyo. Again, i-remind na naton nga sa aton movement, i-observe talang anay, ining ginatawag naton nga social distancing, wala anay mass gathering, may movement lang, wala lang mass gathering. Correct. Tama. Correct. Hindi yung pagkalimpiling na. Remove at imanglan ay text kon sa lawas, takal protection man sa ibang tao, no? May special face mask. Tara, correct. Tama. Sige, sir. Salamat din, sir. It's always a pleasure to have you with us. Salamat din, sir, Frank Carbon. Sige, sir. Sige, boy. Salamat na natin. Mayang gabi liwat to. Okay. Action Firing Line. Mga ka-action, Mr. Frank Carbon, unang istorya ta siya ay sa paara sabi connected sa Wisam. So ang travel atong istoryahan. Ikadua, as a businessman kay ano nisa mo sa MBCCI, no? Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, no? So at least matagi na sa atong mga ka-action, ha? Nga hindi na mo mangkot pati ano may biyahe sa Iloilo. Wala, libre na tanan, ha? Libre tanan ang pagbiyahe. Wala na sang restrictions. Wala na sang travel moratorium. Wala na sang suspension. Libre na ang biyahe. That includes sang biyahe sang Roro nga nagaagi iya, nagadungka dito sa Dumangas sa Iloilo. So mga ka-action, ataga. Action Firing Line. Sige. Ang aton man nga mga ka-action, gina-remind lang naton. Ginatinguha nga ang ining movements ng tao magsige, but observe lang yapon sang social distancing. Para likaw, kita mismo amo na mga panawagan ko bala nga, kita mismo magdisiplina sa aton kaugalingon. Likawan nato ng pagtililipon. Kaya mo nang super spreader nga mga nga mga activity, pagtililipon. Dra nagalapta ang COVID-19. Hindi ni masarangan kung si Vice Mayor Elcid Pamilyaran pa, hindi ni masarangan not unless may kooperasyon sa aton nga mga pumuluyo. Ara sa aton pumuluyo, wala sa aton mga opisyal. Ari sa aton pumuluyo ang pagtinguha nga matapna naton ang paglapta sang
COVID-19. Magabalik kita sa Action Firing Line pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag handurawan. O, sa aton dira nga mga kunan tanayo ang mga naga-monitor bala sa Facebook, no? Maayong gabi dira sa kay Sherwin Marco West, hindi kita mo garamat na. Kay Sherwin Marco Wia, no? Sa kay Richard Dae Pacheco, kay Alex Montesa, good morning, good evening, no? Bia Jonathan, sa kay Hasmin Torres, maayong gabi sa imo Hasmin. Dennis Richard Tibor Roma, sa kay Lilian, si Lilian Quinto Caudillosa Tupas. Maayong gabi dira sa imo Lilian, batch 82 ni siya yan, no? Kay batch 81 ako, no? Violi, sorry, ga-monitor man. Sa kay Melili Oligo, sa Tangog, JR Pilahio, inapatamyaw man ni Alex Montesa, sa kay Noel Amar, Melili Oligo, kag Bia Jonathan, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo, good evening dira sa inyo, good morning na base, no? Juvie Monares is also watching, kay Maria Rivera Murayama, ihada, mayang gabi dira sa imo and God bless, salong lang dira, no? Sa Okinawa, Japan, no? Good evening dira sa imo. Kay Betsy de la Torre, mayang gabi. Kay Lilia Taton, monitor man sa Gardenville, stay safe man dira sa imo, no? Remia Garcia is also watching. Sherilyn Oro Javier, Ligaya Tales, watching from Gintubdan. Athea Kim Iriman, kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Mayang gabi sa imo, Susan. Ang akong pag mayang gabi, bala na ko na nung oras na sa inyo, hindi ko baloy, no? Basta greetings from the Philippines, no? Victor Tugaf, good evening man, watching live from Murcia. Mas pabor pa ko sa MSCQ status sang Bacolod para makontrol ang paglinumbayag sa mga kabataan. Most of them wala ginasapak sang ilang magigikanan, pero at least ma-minimize ang surge ng COVID-19. So, okay lang, tigaling kita mo ng aton na MGCQ kita, no? Sa kay Raymar Hicano Halyasgo, good evening man sa imo, sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Family Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, Kag, Tapayan Family. Manjo Arnejo, Rosalina Arellano Espadero, kay Ray Baryoga, kay Sis Viola Baloyo Eras, mayang gabi mandira. Kag way ka eskwela kay na, way ka katin klase. Suset Pahe Marhen, monitor sa Barangay 30, ginag-greet sila ang relatives niya, Ruth Montesa Figueroa, kag Phoebe Montesa Narvas, Marilyn Alba Abarte, Christine Joy Alipoon, ginatamyaw niya si Joshua Mohana Salinas. Noel Amar, mayang gabi man sa imo, dira sa Canada. Kay Mayet Espeso Abkilan, Ana Sinoro. Reaction boy, ano naman? Hindi ta mga ka-action magpasaway. Pati lang kuno health protocol, no? Siling ni Ana Sinoro. Sige. Melvin Solidarios Abdo. Very good yang Iloilo kay gin MECQ sila sige. Sabi mo may ara. Actually, ining quarantine status. May ara man nagapabo nga kalipay man nga nagababilin kita sa MGCQ. May ara man kasubo.
nga dani kuno dapat masistrikto, no? So depende na, no? Ang akon lang bisan ano pang aton nga quarantine status, bisan ano pang aton community quarantine status, importante gyapon nya kung kita ya halong lang gyapon, no? Halong lang gyapon. Amigo ko Red J. Ubando, maayong gabi man kay Elizabeth Malaka Gamala. Good evening. Sakay ginagreet ka Sis Biola, ginagreet ka ni Noel Amar, na? Sige. Go. Sakay Eddie Laus sa Victoria City. Kay Melvin Solidarios Abdo, no? Greet niya lang si Sir Frank Bongbong. Iba na lay off na sa mugani na nga ang iba kinanglan kuan ni mapabadayon na nato ang mga negosyo. Sa Canada kuno siling ni Noel Amar, sa una kaso sila to 5,000 a day mo. Subong kuno 100 cases na lang a day pagkatapos nga nakapangbakuna sila. Amo na importante gid nga mag-abot ng bakuna diri sa aton, no? Medyo kuan pa dugay-dugay pa kita no? Mga July siguro, hopefully ha. Rosemary Kabugwason, maayong gabi man sa Kubay. Si Rumi Agsam, Melvin, sige. Pag abot ko na sa Bacolod, wala na quarantine daw, wala na, basta kuan, ano ka lang bala ng may mga kuan i-check nyo lang ang mga protocol bla, kag ang mga guidelines, no? Dirin lang ko kay do ka kuan gid, do ka gamay gid sang ginabasa ko do, siling si Ronald Vicera sa Romblon. Emmy Esmeralda Dolido, good evening man sa imo. George Gargaseran, monitoring from Barangay Singkang Airport. Si Bert Hiraposco Caraballo, kay Nicel Fabol, maayong gabi man dira sa imo. Kumusta ka? Ra ka na sa sa Manukan? Raymar Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Donnie Nauba, ano naman na requirement papakulo dalhin diri sa Manila? Amo mo nagapon na RT-PCR test, ESPAS. Amo lang nagapon na. Liberty Benitan Ubaldo, good evening man sa imo. Michael John Season, maayong gabi man. Sige. Salamat for joining us sa aton sining Tuesday presentation sang Action Firing Line, no? Temporaryo kita na nga nagatalos sa kay Action Brian Morden. Wala ko ideya kung nastasan, no? Sige lang. Anyway, sa iban dira dugay-dugay naman pwede pa huway lang ko anay man kay daw kabudlay man nga to sige kita naton rinuntat, no? Huway lang ko. Hindi lang magbiya, no? Balikay kita kay ang Western Visayas mga ka-aksyon gin-classify as high-risk area, no? High-risk area. So pagbalik naton, we will try to get in touch sa DOH Region 6 nanong busilingon kung ara ang Western Visayas sa high-risk area. Amo na aton istoryahan karon. Kag kung may time pa kita, istoryahan ta ni Sineco karon kay nagpa-press conference sila kay na daw ay totoo kay naka-attend. Parte ni sa problema sa Sineco bla. May mga akusasyon ng Sineco daw may kontrata sa i-explicar ta na karon para nga matagan ang aton nga mga konsumidores sang Sineco, no? Balikay kita standby lang. Magabalik ang Action Firing Line sa Dili Madugay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Tayo na 7:42, balik kita sa Action Firing Line. Maayong gabi rin kay Ricky Du Abraham. Greet na sa staff dulong kay Stephen Legaspi, kag Joanne Duon. Kay Maria Eden Makarampat. Maayong gabi dira sa kay Mrs. Angelita Pahanila sa Barangay Maylom, Bago City. No? Maayong gabi kay Mary Joy Camero. Good evening. Kag kay Nicel Fabol. Maayong gabi dira sa imo. Ha? Kag sa kay amigo naton Romy Vargas dira sa Bago City, maayong gabi ha, na pertinis na do sige ni pamati nila dira sa Action akon sa Action Radio, no? Sa classmate ko Edwin Escopel, maayong gabi man. Okay? Mga ka-action, ang Western Visayas gin-classify ini nga high risk. High risk ang classification sa Western Visayas. Now na no ining butsilingon kung ara kita sa high risk. Amo nang aton nga istoryahan karon nga gabi. Sa nasiling ko na bisan ang pila ka mga lugar sa Western Visayas ara gyapon sa MGCQ, but it is not for us nga magsalig. It is not for us nga maghalog. Ara gyapon dapat ang aton nga pag-andam kag pagkooperar sa pagtuman sa mga protocols para nga malikawan naton, makabulig kita sa ining pagtapna sa paglapta sa COVID-19. So, Western Visayas, gin-classify high risk area. Nano ang buot silingon sini. We have with us on the line si Dr. Bea Natalaray, ang designated spokesperson sa Department of Health Region 6. Online sa Firing Line.
Dr. Maayong gabi, welcome diri sa Action Firing Line. This is Action Boy Duran. Good evening, Sir Action Boy. Kasi ka na nagkapamati sa aton subok. Yes, Dr. Natalaray, ang Western Visayas sa balita is classified as high risk, no? Ano nang butsilingon sini Doctor? Ang aton nga COVID-19 risk classification as per ang aton nga Interagency Task Force na resolution number 66. So may kita mga parameters nga ginatanaw para i-escalate or di gani i-de-escalate ang aton nga quarantine sa isa ka area. So ang ginatanaw na naton ang 2-week growth rate. So yung gina-compare naton ang kaso on the past 2 weeks siyempre sa 2 weeks na prior. So pag ang aton man ginatanaw ang aton nga average daily attack rate o kung ADAR, wherein ginatrack naton ang kaso for the past 2 weeks sa isa ka area or sa isa ka province. So ang bilog nga Western Visayas may kita nga 2-week growth rate na 25%. 25%. So kung 25% positive growth rate siya. So, ang ato naman niya nga ADAR sa bilog nga Western Visayas is 7.12. Ang ato nga 25% na 2-week growth rate, maklasify na siya nga medium. Pag ang ato nga ADAR, na 7.12, maklasify na siya nga high. Kaya kung more than 7 ang ADAR sa isa ka lugar, maklasify na siya nga high. So, considering ang ato nga 2-week growth rate, ang aton nga ADAR, maklasify naton ang bilog nga Western Visayas as high risk. May epekto na siya, Doktor, sa aton nga quarantine classification? So, ginatanaw, pag na naton, Action Boy, ang specific sa kada province, at sa kada nga mga cities naton, kung ano ang ilang COVID-19 na risk classification. Like for example, sa Negros, since ang 2-week growth rate ang Negros Occidental is -8 na. So meaning compared sa the past 2 weeks, for example, last May 16 to May 29 natin na kaso, compare natin sa May 30 to June 12. So -8 ang growth rate sa Negros Occidental, meaning nagbuhin ang kaso, kumpara sang compare natin ang mga previous natin na 2 weeks. Okay. Doktor, magsiling kita nga -8 ang growth rate, but silingon nagnubo ang infections, nagjutay? Yes, nagnubo ang kaso sa previous week, like for example, compare natin ni ang kaso sa Negros sang May 16 to May 29, kasi ang kaso subong May 30 to June 12. So, kung matanaw natin, may difference na nga naganubo. So, naga-negative ang growth rate sa isa ka province. Ang butsilingon, mas madamo nga kaso sa May 15 to May 29, ikumparar sa June 1 to June 12. May 30 to June 12. Mas jutaya ang May 30 to June 12, ikumparar sa May 15 to May 29. Yes, sir. So, amo na ang makasiling kita nga ang growth rate yan, -8. -8 na sa Negros Occidental. Okay. Sa Bacolod City naman, sa kung i-compare natin, positive pa, 45% ang growth rate. So, meaning nagadugang pa ang ato na kaso compared sa May 16 to 29 kag sa May 30 to June 12. Mas mataas siya ining May 30 to June 12 nga kaso. Oo, sa Bacolod City. So, positive ang growth rate sa Bacolod City. Okay. Ari, Doktor, mamangkot lang ko bala. Kay, kundi ang Iloilo City, ang Iloilo Province, ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang Bacolod, kag Negros Occidental, nagapabilin iya sa Modified General Community Quarantine. I don't know kung ano ang parameters nga gin-consider dira. Kaya kung tanawon natin, I don't know, kung di nang mas madamo nga kaso sa COVID-19 ang Iloilo or ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nga daw lain yang ka-quarantine classification sa Iloilo. So, as per our IATF Resolution number 66, ang atong ginatanaw para mag-escalate o kung magtaas, for example, sa mag-MECQ, ang isa ka lugar,
ang aton nga healthcare utilization rate naman ang ginatanaw naton. Okay. Hindi So, lang kung hindi lang doktor sa number of cases na ang gina-consider. Sa Adaria, sir, kag ang 2-week growth rate naton para naton de-escalate. Amo na ang parameters ang kinatanaw naton. So kung negative na ang growth rate, kag ang Adar naton less than 7, pwede naka-request ang LGU naton nga i-de-escalate ang ilang quarantine status. Pero kung makita naman sa aton nga government nga ang aton nga healthcare utilization rate, which is kinamonitor naton na every 2 weeks, kung nagataas siya, no, or nasa critical period, critical risk siya, pareho sang Iloilo City, Subong, na-escalate di kita sa aton na quarantine na classification, that is wagin LECQ ni sila. When you say, Doctor, nga healthcare utilization, ining available naton nga mga hospital para sa aton nga COVID-19 patients? So ginatanaw na natin, sir, ang aton nga COVID bed nga naalok na dedicate kag ang aton nga mechanical ventilation nga utilization. Kaya ang akon, doktor, nga na sa balita diri sa amon sa Bacolod, I'm speaking about Bacolod, nga ang mga ospital diri puno na, iban nga ni way na nagabaton COVID-19 patients, no? Damo natingala nya nga ang Bacolod nga way nag-escalate ang iyang quarantine classification, considering nga as far as hospitalization hospital care utilization, ang ambalan puno na. Ang kaso, gadabot na kami sa triple digit. Na damo na blanga nga daw nagapabilin kami sa MGCQ. So ang as of June 14, 2021 sa aton situational report, Action Boy, ang Bacolod City, ang iyang healthcare utilization rate is sa moderate risk. So 69.13% lang ang iyang healthcare utilization rate. Pila ang parameters, doktor, para nga malambot kita sa level abing dapat i-escalate na ang quarantine classification? Kung magsaka siya sa 70 to 84%, pwede kita ka-declare MECQ. Kung more than 85% na siya or critical risk, no? Meaning most of our COVID beds sa mechanical ventilators na utilized na sa area, pwede kita maka-declare sang ECQ. Okay. Amo na siya, doktor, no? Ngati ining June 15, siguro June 16 to June 30 naman, amo naman isang ato naman nga kuan sang record. I-compare naman naton kung wala may pagsaka sa ADAR kag sa healthcare utilization rate. Then base at bantayan naton ini by July 1 kung ano naman ang kung may ara nga changes sa aton nga quarantine classification. Sure. So sige, matagi na, no? So at least na intindihan tabala kung anano ang gina-consider na mga parameters nga gina-consider to declare kung ano man nga quarantine classification sa isa ka area, doktor, no? Yes, sir. Sige, Doc, salamat gid for your time. Thank you very much for clearing things up with us, no? Salamat gid, Dr. Bea Natalaray sang DOH6, aton nga spokesperson sang DOH6. Thank you and good evening. Thank you, sir. Good evening man sa tanan. Okay, sige. Si Dr. Bea Natalaray sang Department of Health Region 6, no? At least amo na mo kay damo na tingala mo. Damo kaso ta. Ang ospital ta halos puno na. MGCQ man tagyapon, no? Damo na tingala. So may mga parameters sila nga gina-consider as far as the record of Region 6 is concerned. Away ta pa malambot inang level bala nga kinahanglan na i-escalate o kung pataason ang aton nga community quarantine classification. Okay? So matag na ina sa aton nga mga ka-action. Although damo nga kuan bisan ako daw talang-talang pa kun isang mga ADAR kag mga healthcare utilization rate, no? Pero at least ang importante nga maintindihan naton nga ang pagdeklarar sa kung ano man nga quarantine classification sa isa ka lugar, I'm speaking specifically Bacolod and Negros Occidental, so depende ina sa mga parameters o kon mga factors nga gina-consider sang aton sininga National IATF sa pagdeklarar sang quarantine classification sang isa ka lugar. As far as a record is concerned,
Why pa naton malambot ang level nga kinanglan pataason, i-escalate ang aton sining quarantine classification. Okay? Kung mabalik kita kay pertigin mga aksyon, damo kita obligasyon sa mong. Pagbalik ko, i-storyahon ta, no? We will try to get in touch with the Seneco project in charge and OIC General Manager Attorney Danny Pondevilla. Ang isyu na, no? Ang isyu, kundi sang may ara kita nga power supplier, ining KEPCO Salcon, amo ni aton power supplier sa sulod sa pila ka tuig sang Seneco. Now, natapos ang kontrata sang KEPCO Salcon sang May 25. So, nagbidding. Sang bag-o kung sinuliwat ma-bid para nga mag-supply sang kuryente sa Seneco. Lagi, patigan sang bidding, ang nagdaog KEPCO Salcon gyapon. Sang una nga kontrata, ang KEPCO Salcon, may kontrata kita 40 megawatts at 5 pesos and may pila ka sentimos, sabi, no? Kada kilowatt hour. Ang bid sang KEPCO Salcon, 3 pesos kag 29 sentimos. Amo na nga silang nagdaog. But silang naglubo. Kag hindi na 40 megawatts, 20 megawatts na lang. Silang isang board sa Seneco, amo ning isyu. Silang isang board sa Seneco, niya dali lang kay may reklamo, pwede i-extend na lang anay ang inyong kontrata, i-extend na lang kontrata nyo. But silang when i-extend ang kontrata, ang previous contract, mabayad yapon sang 5 pesos plus ang mga konsumidor, ang Seneco, sa kada kilowatt hour nga bakal sa KEPCO Salcon. Mas mataas ang sa bidding eh. Ting pamangkot nga nga naging pa-extend naton. Nga way na tagin baton itong resulta sa bidding 3 pesos kag 29 sentimos na lang nga mas barato kag magaresulta sa pagbarato sa kuryente. Ato ya 40 megawatts, hindi ya 20 megawatts lang. Nga way na tagin baton ang mas barato nga agin pasigi naton ang daan nga kontrata, extension sang daan nga kontrata. Amo nang issue dra. So, we will try to get some clearance, some clarification, from Attorney Danny Pondevilla, ang project manager, kag OIC Executive, OIC General Manager sang Central Negros Electric Cooperative. When we come back, there is Action Firing Line. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the life. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dalain. Firing line. Balik kita diri sa aton nga pangalagad kag ginatinguhan nato na nga mapakiangutan si Attorney Danny Pondevilla sa Seneco. Si try langan kung makuha naton, kung makontak naton siya. Meanwhile, may mga report kita halin sa aton nga mga action reporters. Kuhaon ta sinong ready? Si Action Marlon? Action Dale? O si Action Marlon? O sige, mga balita naton halin sa provincial capital. I-check naton si Action Marlon Hinovea sa ready na? Okay na kita? Sige, mga balita gikan sa provincial capital. Negros Occidental reports. Action Marlon, please come in. Action na boy, mayong gabi sa Kapitolyo nga balita. Kay nasang aga si Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office, Colonel Romeo Palge, naga-istorya sa kay Governor Bong Lacson nga matikin patawag sa gobernador may kantanan sa implementasyon pala sa pagpasira temporaryo sulod sa 3 kadlaw sa tanan-tanan kit nga mga resorts sa Negros Occidental. 3 kadlaw ni umpisa Hunyo 23 up to 25 parang mapasiguro nga way sa matabo pala nga pagtipon-tipon naman sa mga tao sa mga beaches kag resorts. May kataran sa ring piray ining fiesta ni San Juan de Bautista bla. Hunyo 24 na siya. So arang siya action na boy sa tunga sa ring 3 kadlaw nga implementation sang closure sa tanan-tanan nga mga beaches kag resorts. June 23 Tempal de Golf kinahanglan temprano pa may ara sang himuon na ang atos sa mga otoridad nga information dissemination kay gapati ang gobernador nga para action boy siguro tagiya or manager sang beach or country resorts nga waay action boy pasang ihibalo nga ma-close gali magmando gali nga closure no umpisa Hunyo 23 ambal sang gobernador ang palyagin na kay Pauge sa pulon ang tagsa ka mga chief of police sa mga Banwa kag syudad para nga umpisahan sa labing madali nga panahon ang information dissemination. Bali ang chief of police manduan nga ang kapulisan makadto personal, mabisita personal sa mga beaches kag resort kag pamalon ang mando sa nga gobyerno na provincial nga close dapat antaran sa nga mga beaches kag resort. So 3 kadlaw gid Action Marlon no? June 23, 24, 25. Antes kag pagkatapos sa kuan gid sa biray. Kaya ba si Iban lang hindi magbiray sa 24, 25 lang kada okay na. Sa 25 lang. Ang ginabantayan ka ng sunboyo kundi June 23 matuon siya sa Miyerkules, no? Miyerkules, ang 24 Huwebes, ang 25 Biyernes, ang Sabado 26, may 27 pagka Domingo. Silang ko ba si kung bantayan na lang pizza 26 pala ka 27 kapag dinukok sila bla. Weekend gilaan mo no? Weekend? Naman weekend action boy. Sa maning balantayan, may pulis nga mag-standby. Nagbabalik ining mga patayon sa information dissemination ang mga pulis or bulik pa na mga soldado babalik na sila
Mga beaches kag resort para nga lang taon kung bala na tuman kitman o kung wala. Yari si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II angot sa rin. As a matter of fact, Governor Lacson already talked with PD Romeo Palge this morning, and he was given instructions to conduct information dissemination as of now regarding curfews, regarding ang Chief of Police imit ni Colonel Palge, so that ang kampanya buligan sa aton kapulisan and also sa AFP, including ang aton nga mga resorts. Colonel Palge said that as early as this week, they will now start going to resorts and inform them about the closure of the establishments for the period of June 23, 24, and 25. So, hindi na mag-booking, hindi na mag-attempt, pasulod tao during those period because on those dates, the PNP will be back to implement and to monitor compliance. No? Ang information dissemination will happen so that people will prepare. Hindi man sila mabutang sa alang-alang, makapareserve na sila baton down payment, tapos isara sila on that date. So as early as now, we are informing them ang mga kapulisan na mabisita sa ila to remind their closure for those dates sa aton sana. So, mga in-action boys ang rason ang resort or beach ang atang iya owner nga siling nga way kami kahibalo, no? Nga may closure gali, no? Kay gintimprano ato sa di provincial government ang pagpahibalo sila. Nagkita sang udtogin mo no man agsumboy ni Atty. Diaz. Si Provincial Agriculturist Atty. Jafet Mascolino ma-retiro na ni siya. July 1 may pag-una nga officer in charge ang officer ni Provincial Agriculture sang Negros Occidental. Ma-retire siya sa bangkot ko sa 20, way pa man giningadlan na Atty. Diaz, ay way pa man naman maaprubahan ni Governor Bong Lacson ining recommend nila nga ngalan Action Boy. Mag-a-act lang anay as acting provincial agriculturist. Before July 1, mapili na ma-appoint na sa si Gov. Bilang OIC, acting lang anay. Okay. Kaya, why di man ni why di Action Boy bati-batib lang ang mga retire na gali si Atty. Mascolino. Why lakbalong mas 56 na? Oo. Si 65. Gani, hindi ba makita sa nagway ni Atty. Mascolino mo? Basi nag-early retirement siya, di man? Tekta ba na sa iya, kaya para mo nagsaboy ka rumdum ka ng ligad, may ara sa ginatawag nga Syokos Order ba? Nisyong Provincial Legal Office. Siya ito ginisyuhan. Atong mga walang bayaran, mga caterer? Ang catering services na reklamo, why sila mabayaran pa sa provincial government, tinuig na Agsumboy, kag ang balayaran, mga 1 million. 1 million pesos. Kaya na nagambal si Atty. Diaz, sila nga nakamuno na si Atty. Mascolino nga hindi naman sa maghalag pagkabuwa. Siya mabayad. Mati, dako-dako pa siguro sa bayang retirement kung kalawin. Kalawin ko 39 anyos na si Mascolino sa wansang government services. Why ni sa why yan ginhandom nga uyatan ng provincial agriculturist? Ginbutang lang ni siya sang time ni former governor, the late Alfredo Marañon Jr. kay nag-resign to ang sadto provincial agriculturist kasi engineer Egbedio Tabianan. Tiway to sang ibulos, way sang kwalipikado magluwa sa Atty. Mascolino. Kaya nagdugay ni si Atty. Mascolino sa bahin sa Economic Enterprise Development Department o kon EEDD. So July 1, may paguna, officer in charge o kon acting nga provincial agriculturist. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid, Action Marlon Hedovoya sa atong mga balita gikan sa Provincial Capitol. No? Action ani, check nato ng mga balita alin sa City Hall. Okay kita? Sige, from Provincial Capitol, check nato na ng mga balita dira sa may Bacolod City Hall, standby. Action Radio City Hall Report. Upod kita kay Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi.
Action Boy, nakuha rin natin sa reaksyon kag statement ang grupo sa mga doktor. Amo na siya ang Philippine College of Physician Negros Occidental Chapter. Pero ang ila sila nga presidente, Bacolod base ini siya nga doktor no, from Riverside nga hospital. Action Boy. Actually, nag-expect ang ini nga grupo nga mas mang-instricto ang quarantine status ng Bacolod City from June 16 onwards. Bangod, obvious, no, according sa grupo nga may lagi pagsaka sa COVID-19 cases sa Bacolod City. Kag even gain compare man dere sa grupo nga mas mataas ang cases ng COVID sa Bacolod City kung ikumpara sa mga katupad nga mga probinsya. Action Boy, o kung iban nga lugar, pero gin-implement ya sa iban nga lugar ang modified enhanced community quarantine o kung MECQ. Action Boy. Isa diri sa interview natin mo si Dr. Ronel Sario, no? Amo siya ang bago nga presidente sang PCP Negros Occidental Chapter. Hindi na si Marco Salvador? Hindi na si Dr. Salvador. Kay every year, Action Boy, nag-elect sila. So, starting this month, June 1, nag-assume ni si Dr. Ronel Sario, no, ang president ng PCP Negros Occidental Chapter. Action Boy. Iya siya naging klaro nga wala man niya nag-handom ang grupo sa mga doktor nga automatic MECQ dayon ang ila sila nga ginapangayo, kundi mas stricto kung tani nga quarantine sang sa MGCQ. Action Boy nga mo siya ang lowest no nga quarantine status nga ginapatuman diri sa pungsod Pilipinas. Kaya according diri kay Sario, ginatinguan ba lang nga ginabalanse ang ekonomiya kag ang health o galing according siya do nagahilay na Action Boy ang health system diri sa may syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Dr. Rodel Sario, ang presidente sang PCP Negros Occidental Chapter. Subong, no, nagkakasubugin kami nga ang decision sa NITF with regards sa quarantine status is the same gyapon despite nga mas taas pa aton kaso sa mga kaingod naton or katupad nga mga probinsya. So, isa na sa mga pamangkutanon manamon nga, even doctors from Manila were able to notice nga why kita yan higher quarantine status despite the number nga ginahatag naton. Wala man kita kahambal nga kutso-kutso lang mahabalaan naton sa mga numero nga nagagawa adlaw-adlaw kag sa mga census nga ginabato namon everyday nga nagaka-admit sa ospital. Kag i-expect target kita tani nga mas stricto, hindi man nga MECQ gid nga dayon, pero mas stricto tani nga quarantine. Kay kung as is lang tagyapon ang mga tumuluyo do ara lang gyapon bala sa kampante lang sila. Hindi why man gali nag-ilis ang status pa. Action Boy, si Dr. Sario, no, hining matapos. So may mga tikang silang himo na Action Dale for that? Yes, ginpabangkotan natin Action Boy, si Dr. Sario, so far subong wala pa sila sang mga additional nga mga tikang paghimuon. Kaya last time kung madumduman mo, may mga sulat ini sila ginpadala sa national asking sang duwa ka simanang break. Action Boy, pero according diri kay Dr. Sario, tinaw ba naman nilang ang ila sining trabaho bahin, nagpakig-angot na sila sa LGU sa Bacolod City, sa Negros Occidental, nagpresent na sa mga datos, nagpresent na sa mga census. Action Boy, kag according siya, nagpakig-luoy naman, no, ang grupo sa mga doktor sa mga natungdan. Action Boy, o galing amo na bala dependent ang Bacolod City kag Negros Occidental sa decision, no, sa national IATF. So ang ginpamangkot daton diri si Dr. Sario kung ano ang sining take naman sa early curfew sa Bacolod kag ining at 10 p.m. to 4 a.m. nga curfew sa Bacolod City kag liquor ban sa mga public places. Di abi-abi niya, no, welcome development sa hanay sa mga doktor ining mga policies again introduce again implement sa Bacolod City o galing ti according siya dapat hindi lang sa papel ang ining mga protocol kundi dapat strictly mapatuman lang. Action Boy, para hindi bala maglapta pagid ang COVID-19. Isa din sa mga notisyahan ni Dr. Sario is ang mga posting bala sa social media. It's either from Bacolod City man or Negros Occidental, nagalagaw-lagaw, nagatipon-tipon, nagapadulong sa beach. Action Boy, as if wala na bala sang threats ang COVID-19
nga supposed to be hindi dapat matabo ang ina nga sitwasyon. According siya, last time or last year, na-experience siya ng surge sa COVID-19 sa Bacolod City. Hopefully, Action Boy, ma-implement ang voluntary ECQ sa tagsa-tagsa ka mga individual o kon pamilya bisan nga MDCQ ang Bacolod City. Ari ang dugang palihag ni Dr. Ronel Sario. But sa inyong end, sa group niyo, Doc, are there plans to write a letter sa LGU or national? Kaya di ba last time, may mga set of doctors man na nagpadala man dito sang sulat sa National Doc asking Sa for... Subong, wala pa kita move nga directed for that. But nahat, paubra na tanan, nakahatag na ta letter sa LGU, nakahatag na kita sa Bacolod, sa province. Though, amo na kanyang balamon, though we are left unarmed. Ano pag ito'y mabuhat namon as medical practitioner, kay ginhatag na namon, nga kinanglan nga datos, kinanglan nga pakitluoy, kinanglan nga mabulig namon voluntarily para mabuligan tani ang COVID situation sa Bacolod. It just goes to show nga ano gid pala ang priority nato, no? Na pwede nagaway man kita within the economy and the health, but ginaway ta tuod pero ti ang balansi subong hindi na nagaka faulty part na or nagahilay-hilay na ang sa health naton or ang sa medical system naton. So, saan o kitayhan mahulag sa economy naman nga side para mabuligan ta nga mangin balansi ni tanan. So, kinanglan naton maguntat, mag-reflect sa mga priority naton kay ti ang gakaigo subong hindi man na ang lalapit sa healthcare workers ang mga naghalin sa Manila, nag-travel kundi indiin, but mismo ang mga pumuluyo, naging mismo, kag-even pamilya na naton. With regards to, Doc, sa early curfew and re-imposition ng liquor ban sa public places, it's a good move man, no, before pa nga ginpatuman kung ano gid man ang aton quarantine status, but ang kulang naton siguro is constant, check and balance pala nga implementasyon sa sini. This is a good ordinance para matapna man ang paglagaw-lagaw sa gabi. But kinahanglan naton ang pagpatuman sini sa insakto. Kinahanglan implementar man sa insakto kag ginabantayan kung gina-implementar man ini. Kaya this should not be stated only on papers, dapat gina-execute ini kag ginahulag. Action Boy, si Dr. Rodel Sario sang PCP Negros Occidental. Sanggin kamusta man naton kung bala may mga waitlisted sa gihapon ng mga COVID patients laba sa gihapon ang listahan sa mga COVID-19 positive na nagahulat nga ma-admit sa mga hospital diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iba nga balitagikan sa Bacolod City Hall sa June 18 magasaulog ang Bacolod City sang ika-83 nga Charter Day. Alang bisita Direction Boy mo ini si Secretary Salvador Panelong, Chief Legal Counsel ni Presidente Rodrigo Duterte kag mayra sang patigayonon nga programa dira sa may lobby sang Bacolod Government Center. Kung madumduman ini na ang ika-3 nga tuig nga i-celebrate sa Bacolod City and Charter Day sa June 18 nga petsa in the October 19 Action Boy, no, nga kinaangdan sa tinalikdan nga 8 ka dekada or 80 years dira nato nya ginasaulog ang Charter Day. Bangod sa ginaligwat nga layi o kag ginaprobahan man ni Presidente Rodrigo Duterte June 18 ano amo na siya ang 3rd year nga sa ulugon ang Charter Day sa Bacolod City. So ako rin kay Mayor Bing. Simple sila celebration ng Action Day? Yes, simple na ni Action Boy. Wala niya sa mga audience kundaga kag mga importante ni mga persona ang magatambong kaya quality kay Mayor Bing na lipay ang syudad nga bisan sa tiyon sa pandemic tigin bato ni Panelo yung invitation kag magaupod no sa ulog sang Charter Day sang syudad Action Boy. So sa June 18 ang mga MC diri si Councilor Renesito Novero may misa nga patigayunon 1:30 sang hapon pala 5 sang hapon, no? Patigayunon ang programa proper dira sa may lobby sang Bacolod City Government Center. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar. Mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall. No? May gabi dira na kay Bobong Villarosa sa Barangay Tangob. Amigo, kumusta ka na? Dugan ito lang kita na. May gabi. Naga-monitor sumong kay Embong Diocampo
sa Barangay Maaw. Good evening. Jocelyn Libon Dispoho, Marilo Travilla Catinoy, kag kay Bon Ignacio. Monitor man sa si Bon Alunan Ignacio sa La Carlota, no? Kay Melchorita Ferrer, Homa Lumena. Kay Merly Gonzaga, maayong gabi man sa Barangay Alihis, Neil Brian Valuis. Kag sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Tuesday na sa ila. Tuesday pa lang sa ila gali, no? Sang aga. Dira sa kay Dr. Matt Mayo. Buddy, good evening to you. Good morning to you sa idra, no? Sa Minnesota, USA. Kay Remia Garcia, classmate ko da, mayang gabi da, ha? Attorney, Medalya, mayang gabi. Attorney Boyet Medalya, mayang gabi. Si Ma'am Dolor dira, mayang gabi man. Patrick, sino pa ganit naman? Lipat ko sa iyong pangar. Sige, mayang gabi na daw sa inyo tanan, no? Basi magsunggod ang ibang nakron sila. Leilani Valencia, Lana, good evening man. Kay Bia Jonathan, of course. Kay Melili Oligo, sa kay Palermo Leonora. Ginatamyo niyo lang ang family Pailona, Palermo sang Barangay Granada. Coming from Saudi Arabia, no? Maayong gabi sa inyo tan. Alas 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik kita, no? Gina-try natin ni si Attorney Dan Pondivilla doon hindi ma-contact. Hindi siya ma-contact. Abi ko na ready din siya anytime, no? Anyway, si Buboy Munoz, maayong gabi man. Magabalik kita diri sa Action Firing Line. Pagkatapos lang sa dugang natin diri nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay at mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuon ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. Time, las 8:36. Action Firing Line. Balik kita sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line. Maayong gabi dira kay Elias Bandada. Monitor lang sa Tabuk Sharma, Saudi Arabia, no? Dira sa kay Ofred Alcantara sa Canada, maayong gabi man dira sa imo, no? Kag kay maayong gabi da kay Father Father Casas. Good evening, man. Ara man da si Irene de la Cruz. Plito no? Ang mga nag-attend, no? Social distancing sila mo, no? Social distancing. Sige. Anyway, i-check ko lang anay ang report. Dalit lang gid, no? Kaya nagsiling ako kay we are trying to get in touch sa kay Attorney Danny Pundivilla sang Seneco, ang OIC General Manager kag Project Supervisor sang Seneco. Angot sining issue, no? Nga may kontrata kita sa Kepco Salcon nga nagtapos na sang Mayo 25. Ang kontrata naton with Kepco Salcon nga mga aton nga power supplier na masobra 5 pesos ang kada kilowatt hour nga bayaran sa Seneco. Sa kag ini nagtakop na sang Mayo 25, 40 megawatts hour ina nga kontrata nga taga sobra 5 pesos ang kada kilowatt hour. Now nagbidding liwat, of course ang Bids and Awards Committee nag-conduct sang bidding, kag ang most responsive nga bid Kepco Salcon gyapon. 3 pesos kag 29 centimos na lang nagbarato. Way ko kumalo kung ano natabo nga gin pa extend sang Seneco board
ang daan nga kontrata nga tag sobra iya 5 pesos ang kada kilowatt hour. Daw ka tilingalahan bla. Amo na siyang issue, no? So, we are trying to get in touch with Attorney Danny Pondevilla para nga ma-clarify ining issue, no? I would presume nga may clarification ang Sineco regarding sine. Ara man tagani si nag-board of director na si Father Ernie Larida. Galingway ko number ni Father Larida. Aksyonan, pwede mo ma-check abe, may number kada ni Father Ernie Larida. I-try abe si Father Ernie kasi Attorney Dan Pondevilla daw hindi ma-contact no? Kaya dra lang ko anay, no? Let's let the issue hang in there, no? Ang pamangkot bala nga agin extend sa mas mahal nga kontrata. Kaya kung mas barato ang kontrata, mas makabenepisyo ang mga konsumidores sa Sineco mo. Ang pamangkot nga ang agin extend. Hindi ko maghimos ang konklusyon, no? Kaya gusto ko pamatian ang side sang Sineco nga aamo ini ang natabo if this is true. Gusto ko nga mabatian ang side sang Sineco para nga mapatag abi kung ano ang ilas ni iyang clarification parties ni. Dra sa kwan, why da si Father Ernie Larida diri sa aton nga kwan no? Sa una permim na sa gina-interview mo. Si Father Ernie Larida is a newly inducted nga members ng board of directors ng Sineco, no? Di ba si mapamangkot na ini siya kung makontak na ito kasi Attorney Danny Pondevilla daw garing man po daw waya ginasabat basi kung sako, no? Insindihan taman ina way man tagid ga pamilit, no? Kung hindi makontak kay basi may importante man nga mga hilikoton si Attorney Danny Pondevilla. So i-try naton si Kuana, si Father Ernie Larida. Kung may ara kung makontak natin siya, no? Meanwhile, I'll try to check on John Diaz sa pila niya siya sa mga report nga iya man na tipo, no? Maayong gabi lang daanay sa kay Ruby, Andy Rub, kag Nonoy Treyes, kag Mike Liboon, no? Naga-monitor man. Nasa bangka si Gasco, maayong gabi dira sa inyo, ha? Sa barangay Pahanukoy. No? Maayong gabi dira sa imo, Noy. Kumusta ka na? No? Kag si John, ready naman sa iyang report. Hindi report bala sang isa ka driver bala nga nabungguan ang isa ka senior citizen. Di man ang driver kabunggo kundi silakyan niya nga gina-drive. Isa ka dira sa may barangay Alihis. Ready na si Kwan? Si Action John? Sige. Kung daw hindi pa karon naton makontak either si Father Ernie Larida or si Attorney Danny Pondevilla, i-try ta karon makadto kita sa ibang nga issue. Ining daw medyo sabtanay bala ni Kwan. Ang balanta ni karon kung may time ang balanta ning sabtanay bala ni Mayor Sara Duterte sa Davao kag ni Vice President Leni Robredo, no? Daw may sabtanay ini sila no? Daw temprano pa daw ari na kita gaamat-amat na init, no? Ang pamulitika ti kabalo naman kamo ining si Sara Duterte isa sa ginatanaw nga basi magpadalagan presidente, although naghambal si Presidente Duterte nga hindi ko na sa pagpadalaganon kay nanluoy ko sa akong bata kung magdaog siya. Siningkot Ari naman kita sa kuano? Ari naman kita sa estado nga daw nagaininto anay kita. daw intuon ta naman ng mga Pinoy, ha? Sige. So, i-check ko anay si Action John Diaz sa may mga development ko to kinay sa sining report angon si isa ka senior citizen nga nabungguan dira sa barangay Alihis Patay. May mga follow-up report ni Matigayon si Action John Diaz. Action John, please come in.
Maayong gabi, Action Boy. Maayong gabi sa tatanan ng mga ka-aksyon. Exactly, isa inig ka follow-up report may angot sining insidente. Bilang nagluntad, tinalikdan nga Sabado sang kagahon na mismo dari along area sang Alihis, Murcia Road. Sa company sa Barangay Alihis, Rad sa Bacolod. Particularmente na sa Tubang, sa Bacolod Memorial Park, mga ka-aksyon. Kung naduldaman sa tumatag para matip bilang background gidamang ang tabo sinidiri nga ining nga babahi ang nagtabok katadan na himo na bungguan sang isa ka wala una pa matumod nga sa isang salakyan Action Boy kag tigimbawian gid sang kabuhi ining 69 anyos nga biktima no Action Boy kun ining babae gani man mismo sang amuman nga lugar. Sunod rin kay Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Station number 7. Kahapon, mga pasado, last 3 ang takna sa hapon, nagpadulong dra mismo sa may Police Station 7, Action Boy, ang driver sa Toyota Vios nga nakabunggo diri kay Oliva Proceso. Ang badri ni Bonilla, kahapon lamang sila nakasungka kay wala gilayon nga nakapanugid abi ining 20 anyos nga driver sang salakyan sa iya Iloy kag matuod nga natabo kay muging kulbaan ko ining driver amana wala sa gilayon nakasungka abi sa kapulisan wala to sa nagdiretso sa iya puli Action Boy. Anyway, sa tumatag palamati, wala na itong ginahingadlan ining suspeksado o kanang driver sang salakyan nga nakabunggo kay amo ini ang ayo sang kapulisan. Kay sunod diri kay Bonilla mismo ang Iloy sang driver ang personal nga naghingyo sa iya nga kung mahimo hindi na nga pagpalayag ang ngalan sang iya nga bata kay according sa iya na trauma ang iya nga bata Action Boy bangod sa natabo sinadrang aksidente sa mismo sang Barangay Alihis. Tiduga pa diri na ibaluan na lang inigiling nga incident kay ang Iloy na tinalagid nga do kadalom sang yupok sa imo o kung sa imo grabe takop na sa makina bala sa iyang sedan nga salakyan kay ang imo ang baldo nakabunggo ka lang ido kung nakabunggo ido siguro ti do sa mga puso sa salakyan mas ang may damage pero hindi kita pa music Action Boy nga to the point nga ang inang label dra bala ko ng plaka dra sa iya salakyan nagkakasgid ang plaka na sang Toyota ang logo no na nakakasgid do mismo sa iya salakyan. So ulit natukiban man sang driver sa pag-scroll niya over social media nabatian niya sa radyo nga ginaparawagan ining persona nga nakabunggo sining 69 anyos nga biktima Action Boy. Dito sa nakipanugid sa nagdesisyon ang pamilya nga magsungka personal dra mismo sa may police station number 7 Action Boy, no? Tapon matapos ka nagsungka, gilayon mga ginpaybalo ang mga hilapit nga pinata mismo sining biktima kag nagpadulong dra sa may police station number 7 kag nag-istoryanay sa inisyal ang pamilya sang biktima kag ang pamilya sang suspetsado kag dikto ara sila may ginistoryahan, may kasultanan na himo ang ginatawag bala nilang nagluhanay pero hindi pa pinal bangod nga according diri sa pamilya mismo sa biktima ang makahatag lamang sang pinal nga desisyon nga kung makapasaka sang kaso o kung hindi o kung may aregluhanay nga matabo o kung wala among manghod ko ng utod diri Action Boy sining nga biktima nga ginaulat pa nila nga makapauli diri man mismo sa may syudad sang Bacolod kay para ila may baluan ang pinakapinal nga desisyon sini Action Boy. So, wala na, basin ka pamangkot ay iban, wala na din under custody ang suspect kaya tinaglaps na ang reglementary period. Kung mag-file man sang case, ipaagi ini sa ginatawag ng regular filing, alam lang ito makabig at large ang suspect Action Boy, pero padayon lang yung pagpasakas ang kaso. Pero kung magambala man ang pamilya nga hindi na, maregluhanay na lang, kay anyway, according kay Bonilla, ginbaton sa pamilya, ang isang bulig sa pamilya ng suspetsado, wala nila ginambal kung pila, pero ato na ito kahapon na atag na mismo Action Boy, no? Yari si Police Captain Elmer Bonilla sa itong interview. Bali, kakahapon ng mga pasado ng presidensya ang driver sa alleged sakyan na naka-itinran dali sa area sa Barangay Des, Punting Bacolod City Memorial Park. Nag-surrender dali sa police station
together with sa iyang pamilya kang legal counsel. So, ginkapulat itong traffic investigator ng case ang pamilya sa napatay nga biktima. So, kinakapon may coming to settlement na sila o galinaw kay kinaulat pa sa kimata ang direct nga utod di pala sa biktima nga napatay. Kaya sa subong ay palikabot na nagkatudiri mga pakaisahan ng kapag mga relatives. So, ang desisyon kung ma-file di man kaso ang biktima o kung makato sila into agreement, nakasantigin na sa iyang utod. Pero pagkahapon, nag-istorya na sila diri, kaga ang family sa suspect, nagkakanda to inisyal nga amot para sa burial sa biktima. Action, Eric Action na boy na batyan, si Police Captain Bulgia, ang station commander sa station number 7. Hindi pa sa may matumod gid kung bala hubog napiyungan ang driver kay kuno pa drama sa madalong investigasyon kay ongoing pa sa gyapon para sa bahin sa kapulisan. Dahil sa traffic investigators ng station 7 action na boy pero muna ang importante sinidiri nga nakasungka na ining suspect o kalang drivers ng salakyan kag ti mahimo nga makaistoryanan naman sila mabulig-buligan ining pagpalubong mahimo sa biktima action boy. Balita gikan sa patrol ng tagbibot sa Bacolod Action Frontier. Sinasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Jan Diaz aton sining follow-up report sina sige lang okay kay nagdulom na bingakon nga kwandreo kulang na sa battery bla. Sige lang. Anyway, ining issue bla sa tunga ni Vice President Leni Robredo kag ni Mayor Sara Duterte sang Davao matandog lang kun isang jutay. Ang problema ko diri hindi ko makita balamayo ang sige lang. Ining si Vice President Leni Robredo nagsiling niya sa Cebu parang controlled, di ba? Parang controlled ang marami ang ginawa. Ang partnership doon, hindi lang talaga LGU, pero very active doon ang medical community. So, tingin ko, siling ni Vice President Robredo, tingin ko, mga lessons sa Cebu, ganun din, makakapulot ng aral ang Davao. Muna ang ambal ni Vice President Leni Robredo. Kaya ni Blang daw nagsaka ang kaso sa Davao. Di siling ni Vice President Leni Robredo, tingin ko ang ginhimo balasang Cebu nga gin-involve ang mga medical practitioners. I think mayo man na siya nga himuon dira sa Davao. Amo na bi ang comment ni Vice President Leni Robredo. Suwabat si Mayor Sara Duterte. The Vice President should refrain from giving advice if she knows nothing about what is happening on the ground. Butlingon nga yang Vice Presidente dapat nga hindi maghatag sang advice o kung panugyan kung wala man siya kay balo kung ano nagkakatabo sa ground. Muna ang ambal ni si Mayor Sara. The Vice President should avoid involving the COVID-19 surge in Davao City in her attempt at politicking. Niya ang Vice Presidente dapat hindi mag-intraya ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Davao sa iyang pamulitika. Dugang pa ni Mayor Sara, there will be a proper time to attack my performance as an LCE o kung local chief executive na may chimpugid nga kung saan atakihon ang akon nga performance bilang local chief executive o kung bilang mayor sa Davao City. In this pandemic, if she desires to run for president, so hindi dapat nga i-involve ang saka sang COVID-19 sa iya desire to run as president. Tamo na ngambal ni Mayor Sara. Subong nagsabat naman si Vice President Leni Robredo, si Mayor Sara overreact na iya. Silingon sobra na yung reaksyon. Ang atong tanawon diri is ang Vice Presidente bala may diretso
nga maghambal sila. Kag husto bala ang reaksyon ni Mayor Sara. Ti ang vice presidente daw naghatag lang si observation. Ti siling sang ni Mayor Sara niya way kay balo kung katabo sa ground. So hindi kaya mag-comment. Ha? Sige na hindi kaya magamit sini sa pamulitika. Ambot ano sa inyo pananaw kaya ako ay kung may nakita nga daw ginagamit pamulitika no kundi nga daw nag-suggest tabi sang kung ano ang maayo ngayon may-ari pag inisugpon mo nga si Mayor Sara Silinyo ay kakabalugro sa pagpaningwa dire sang mga medical community para makabulig sa pagtapna sa pagsaka sang COVID-19. So it was a suggestion from the Vice President na daw medyo negative ang pagbaton ni Mayor Sara. Ang pasibangod kay Vice President Lenny Robredo nagapamulitika. Yat hindi mo pagamito niya ang isyu sa COVID-19 nga saka sa kaso sa Davao sa pamulitika. Siguro daw yan mo nang pananawan ni Mayor Sara. Ti ang akon pagtanaw diri nga ti ang Vice Presidente hindi mo ni masiling ang Vice Presidente nga way kabalo kuno katabo mo kay perti man ang libot sini. Perti man ang impormasyon nga nagather sini on the ground. Being the Vice President kag inang iyang libot-libot, I think she knows what is happening on the ground. No? Ano ang katabo. Galing kiti daw nangaki guro si Mayor Sara kay abi sa iya pananaw daw pamulitika si Vice President Lenny Robredo. So be that as it may, kung sino man ang tsakto sila, kamo na yung magbana. Pero ang matuod is gapakadto kita sa political season. Gapakadto kita sa political season. So ining mga comment sa mga perceived candidates ni sila mo. Ginatanaw bala, pwede mahimo nga magkandidato. Although wala pa sang mga pronouncement ni sila. Si Vice President Lenny Robredo naghambal nga basi magpadalagan na sa gobernador sa dito nga probinsya to sa Camarines. Masing padalagan to sa gobernador. Si Mayor Sara naman niya daw gambal mga sa 1934 lang ko yung lagan. Sa 1934 lang kuya, ginambalan man sa sang presidente, ang amay niya, yan niya yung bawang nambalang yun ng bata, kung hindi maglagan. Galing, balo naman kita sa natabo sa 2016 eleksyon. Duterte daw, hindi man ito maglagan kuno. Siya mismo gambal, hindi siya maglagan. Malas pa lang, Arad lumalagan, nagpakalbo pa to gani si Sara Duterte to at that time para nga magduso sa iya amay nga magdalagan presidente. Ti ambot ko na ni nga mga taktika ang ginahimo nga dagan hindi no konsukan pa bla do buto duso butong bla madalagan daw hindi galaman duso di ang mga taga anong partido lang sini ngani PDP laban duso man nga duso bawo ginaduso pa nila abi mo kuno sino madalagan presidente si Sara Duterte ma vice president iya si Rodrigo Duterte amo pa na yung ginaduso sa PDP laban, purti ang mga abilidad mo daw wala naging blasang maayo nga tao sa Pilipinas. Daw ay naging sang maayo bla yung material ang Pilipinas para magdumalaw kung magdalagan, abe. Daw mga Duterte na lang niya para sa ilang pananawan ang maayo, no? Iyan yung PDP laban. Muna ilang pananawan nga daw mga Duterte naging lang ang maayo, no? Pero amo na tanan, initanan pamulitika. Kita yang mga Pinoy, kita nga mga bumuluto, kita nga mga butante, let us be vigilant. Let us be, tunan naton sang maayo ang history, ang nagkalanabo. Tunan naton, nag-abot ng time nga, daw, kung sa pa, damo nakabatsa nga daw na intuan damo nakabatsa nga daw na intuan gintawag pa gani nga mapati ka mo to ya ambal ni Presidente Duterte di bla to blang West Philippine Sea issue mapati ka mo to ya nga sa ginambal ko nga masakay ko sa jet ski kadto ko to iya sa spotless kag ipatindog to iya nga aton nga bandera mapati ka mo stupido ka mo stupido magpati ako I'm proud to say hindi mo ko stupido mo ko nagpati mo nahoy mo ko nagpati sorry naman
So, kita kinanglan mangin kuan lang kita. Mangin analytical lang kita sa matuod nga sitwasyon. Way kuya sang kandidato nga ginaduso, no? Way ko sang kandidato nga ginakampanya sa inyo. Kundi kita ang pungsod kuno, ang aton nga pungsod, ang mangin sitwasyon naton nagadepende sa aton lideres mo kung sino mangin leader naton. Kung gusto naton nga sige lang ta sa amos nati, sige ha. Kung gusto naton pagbago, then kung sige matanaw naton sino bala ang makapulo pa makakuan man bala makapulo pa tibawas man sa aton ti amo na basta kita let us be vigilant. Hindi ta mamati na sang mga kuan Hindi na kita mamati sang mga tikal kag sang mga sugid kag sa mga bravado nga ginatawag nga sa uli tawgon kita estupido kung magpati kita let us just be vigilant, no? Kag tanaw naton sino bala ang husto nga makapadalagan sa aton nga pungsod. With that, mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa Action Firing Line. Jobar Barrios, good morning, good evening dira. Dennis Richard Timor Roma. Siling ni Dennis Richard Timor Roma niya kung Duterte go ina 260 na. Tsakto mo ka alam ginibla kay Dennis mo. Kung Duterte 260 na. Sige. Sige. George Gargasiran, maayong gabi man. Joe Barbarios, sige, maayong gabi man dira sa imo. Mga ka-aksyon, standby na kita sa masunod na programa. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyong nalaga Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!